Sa good vibes, nagahilapit na ang Valentine's Day. Nakapanumdum ka na bala sang imo nga regalo para sa imo nga pinalangga. Nakahibalo ka bala nga may narisari karon nga bouquet humaling sa fresh flowers pakadto sa kwarta. Yaring report ni Romeo Subaldo. Kinaangdanan naton nga fresh flowers ang bouquet nga aton ginaregalo sa aton nga pinalangga. Pero bangod sa pandemic, may kabudlayan ang mga flower shop owners nga mag-ship sa bulak gikan sa iban nga mga lugar. Gani nakapamensar man sila sang iban nga mapamaagi nga makahimo sa gyapon sa bouquet gamit ang dried flowers kag chocolates. As we all know, traditional flowers would be the fresh flowers. But during the pandemic, we also had to adapt with the changes. So ako, what I did was, I was able, nung pandemic, Mother's Day, ang ginawa ko, chocolate bouquets. So like this, the chocolate bouquets, and then I added some dried flowers to it. Online flower shop ang ginapanag-iyahan ni Beverly Ann Loquiao. Gani bisan may pandemic, padayon siya nga nag-ooperate. Tanan nga transaksyon, online. Tanan nga bulak, gina-deliver via delivery driver. Pero sunod sa kayan, subong nag-uso ang money bouquet. Ang bouquet sang fresh flowers, dried flowers kag chocolates, ginabutangan sang cash. Mayara gani kuno sa nagkadto sa iya apartment nga customer nga nagpahimo sang money bouquet nga may 30,000 pesos nga cash. Papagawa sa money bouquet. Sige sir, sure, no problem. How much? 30,000. Okay, antayin niya. He waited. Huh? He waited. You waited here, so while you doing it? Yeah, while waiting here. So I had to do the bouquet in less than 20 minutes. So me and my assistant, utang naman sa alis stick para i-bouquet. And then the roses and all. Yeah. Bilang online seller, may mga kabudlayan man sila nga ginaagyan ilabi na kun kwarta ang bouquet. Dapat ginasaligan sila sang customer gani iya ini nga ginahalungan. Kasi unsafe. Alam mo yan, yung Money siya eh. sa money, yes. Oo. So, good thing I was able to build trust with my customers too, na parang, ma'am, sure ka i-deliver? Yes, ma'am. You can always check my profile, add mo ko sa Facebook, sa private Facebook page ko, add mo ako, para makita mo na totoong tao ako, hindi ako bogus. So, yun. Kasi syempre, they're very hesitant online selling, online business. Sa barason pa nga bulan ng Valentine's Day pero suno kay Beverly, subong pa lang, madamo na sa nagapa-reserve nga mapahimo sang bouquet, fresh flowers, dried flowers, chocolates man o kun kwarta. Pero sila eksperyensya, mismo pila ka adlaw antes ang Valentine's Day nagadagsa ang orders. Bisan kuno ang pandemic, hindi makapugong sa in love nga tawo nga magpakita sa iya nga pagpalangga ilabi na sa Valentine's Day.